Ang mga nagapangunang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod, liwat naka-records ang all-time high nga 198 ka kaso sang COVID-19. Kapulisan may person of interest na sa pagpatay sa isa ka barangay kagawad sa Banwas sang Hinubaan. Sa balita nasyonal, alert level 4 ipatuman sa 4 ka probinsya sa Pilipinas. Mga manunudlo kag non-teaching personnel makabaton sang PBB para sa fiscal year 2020. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Enero 21, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Morning, Action Boy! Kagsaraan nga ba nagpamati via Facebook Live kag YouTube. Maayong aga and happy Friday! Happy Friday! Kag share liwat, no? Like and share sa atong sining Live. FB Live. Yes. And one day to go until ang birthday ni Action Boy. Advance happy birthday, Action Boy! Yes, salamat. Thank you. You're welcome. Excited na ako magkaon sa gamantika. Gamantika nga. Nga lumpia. Ni Jo Marie. Kunan ka na lang, abi. Tagaan ka lang mantika para... Ay, kalain ba? Mantika lang. Pasay-pasayo. Para piyo-piyo na hindi. Ilong-ilo ba? Hindi, ang mantika kagapatis, isabot mo sa kanon. Oo. Na-try ko na sang kido ko. Sang mga kid pa ko. Kid pa ko. Sang gamay pa ko na-try ko na Action Boy. Nabit pa, no? Oo. Amo na kamot na. Gawin pa ng bahaw, bla? Oh, bahaw. Tapos may ano din, may oil kaga. Pag akong oil sang baboy bala. Kita mo ng gatagas ng oil sa lechon. Ay na? Kaya ginatago na sang lola ko sa una. Ako wala kami nakatilaw sinaiasa mo na nga oil kaya wala kami kakagir ka ang lechon. Ay, kasubo mo naman. Sige lang, boss, mo si may lechon. Ay, sorry. Basi. Ate, sige ha. Good morning dira kay Milili Oligo. Ikaw anagli kay may kanong ano ka? Ate, sige say go, anay dira. Sige. Good morning kay Miss Yvonne Boucher sa Germany. Good morning si Miss Yvonne. Kay Ernie Odasco Lidas. Good morning man. Sir Milili Oligo, good morning. Si Dennis Richard Tibor Roma. Good morning po sa lahat ng taga-subaybay ng programang ito. Mabuhay po at ipagpatuloy natin ang pagtangkulik man. Charot. Pagtangkilik sa istasyon na ito. Okay, Densa, good morning. Si Imo Dens kag sa imo dra ang mga isda. Kaya Masi Tofago, good morning man. Bo ari si Miss Maria Mariel Lubaton. Yes. Good morning. Advance happy birthday kuno sa imo, Action Boy. Te, musta? Ano na? Why gid Miss Mariel? Why kita da? Ano ni? Ay, standby na tagali. Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:10, sa detalye na sa mga balita lokal. Liwat nga naka-record ang siyudad sa Bacolod sa all-time high nga 198 kabago nga kaso sa COVID-19 kahapon nga adlaw Huwebes. Sa pinakauli nga case bulletin sa DOH Region 6, nagapakita nga 1,614 ang bago nga kaso sa bugos nga Region 6. Nagapanguna din ko may pinakamadamo dire ang Iloilo nga may 510. Ang probinsya naman sa Iloilo nga may 272, Negros Occidental nga may 234, kag ang siyudad sa Bacolod nga may 198. Madumduman, 189 ang pinakamataas nga kaso nga na-record sa Bacolod Emergency Operations Center sang tilikdan nga Lunes nga adlaw. Gin-report sa DOH6 ang 174 ka new recoveries kag isa ang patay. Ang Western Visayas karon mayara nga 10,830 ka active cases. Natala na nga ipasaka ang kaso murder sa mga suspect nga nagpatay kay Ulysses Mahinay sa nailigan niya semana sa barangay Kulipapa, Banwa sang Hinubaan, Negros Occidental. Suno kay Police Major Clifford Batadhay, hepe sa Hinubaan PNP, may ginauyatan na sila nga ngalan sa mga suspect apang ginawlat pa ang dugang ebidensya batok sa mga ini. Mapalayag lang ang mga ngalan sa mga suspect kung ini ang mapasakaan na sang kaso. Samtang suno pa kay Batadhay, 4 ka anggulo ang ginilatutukan. Ini ang negosyo nga finance sa mga mangisda, duta kag ang kaanay kagawad sa kagpolitika. Madumduman si Mahinay ginluthang sa gwa sang iya puloy-an sang riding in tandem mas 9 takna sang kagabihon. Samtang ginausisa karon sang bago PNP ang persona nga uli ang ginistorya sa cellphone sang biktima sa abduction. Agin naligar iya ginasukot sang 300,000 pesos. Tiligdan nga Martes sinabdak si Johnson Garfield, 33 anyos, sa Purok Margarita, Barangay Abonan, Siyudad Sambago. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahag ni Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ang hepe sa bago PNP, ilagin kumpirmal nga si Garfield ang lalaki nga pilit ginpasakay sa salakyan sa abduction video, agin upload sa social media. Suno kay Malong, makita sa video nga Avanza ang inusar sa mga suspect kag hindi Toyota Innova. Tuhay ini sa inisyal nga palayag sa mga testigo. Ginpahag sang hepe, nagpadulong na sila sa Barangay Araal sa La Carlota para sa background check sang biktima kay sa Banwa sang Kawayan para naman sa pahayag sang live-in partner ni Garfield. Suno kay Malong, may ginpalayag ang live-in partner makapila na kabesas nga nagapanawag ang biktima sa sininga tao kadi nga pamangkot kunyara ng bayad sa iya. Ginatutukan man sa bago PNP ang rape case nga ginapangatubang sang biktima na pulo katuig na nakaligan. Gina-review man sa bago PNP ang posible direksyon sa pagpalagyo sa mga suspect. Ginpahag ni Malong nga motorsiklo nga na-recover ang hindi iya sa biktima kundi ginhulam lamang sa iya sini nga abyan. Well, kung hindi po sir magsala around 300,000 kung sakto ang na-mention sa akong sang investigator ko. Pero ini siya subject pa for confirmation na tuliwat. And amo na gani ini daw amo ni siya ang taho daw nga permi ginatawgan niya. Wala man siya sir ka-mention kung party sa ano ni siyang utang sang taho nga ni kay Johnson, no? Ang kabayan sa pahayag ni Lieutenant Colonel Joe M. Malong sang bago PNP. Dako pang isa ka persona, samtang isa naman ang nakapalagyo sa bypass operation sa Bacolod City Police Station 2 sa Purok Kagaykay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod, kahapon sang hapon Huwebes. Ang nadakpan nga subject sang bypass operation ang ginkilala kay Nyusa Nipunan, 32 anyos. Sunod kay Police Station 2 Officer in Charge Police Captain Paul Vincent Pendon, sinimana na nga ginamonitor si Nipunan matapos madiskubrihan nga konektado ini sa persona nga nadakpan man sang kapulisan sa bypass operation nagligad nga semana. Sinipunan ang nadakpan man sa Philippine Drug Enforcement Agency bangod sa paggamit sang shabu sa bulan sang Abril 2019 apang nakagwa sa presuhan sa tuig 2020. Na-recover sa bypass operation ng 12 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 6 ka gramos nga nagabili sang masobra 40,000 ka pesos, 500 pesos nga bypass money kag kahita. Samtang nakapalagyo naman pagi sa paglumpat sa baybayon nga sakop sang reclamation area si Luis Zumbilia, legal ang edad. Nagpatigayan pa sang hot pursuit operation ng kapulisan sa Police Station 2 kag kapulisan sa Bacolod Maritime Command apang wala makita si Zumbilia. Samtang naglamot sa 1.2 milyones pesos nga balor sa shabu ang nakumbiskar sa Bacolod City Police Office sa siyam kadlaw nga bypass operations.
11 ka mga persona nadakpan kag na-recover ang 146 gramos ng suspected shabu. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, kabahin nini sa ila Oplan Samana Brigada kampanya kontra sa droga. Uli nga nadakpan sa Miyerkules ang gabi ang dalaga si Antoinette Diquinia alias Sugar, 34 anyos, pumuli sa Purok Bagong Hilway, Barangay 22, Siyudad sa Bacolod. Nakuha kay Diquinia ang 10 gramos ng suspected shabu nga may market value nga 68,000 pesos. Sunod kay Martir, madugay man ang surveillance nila kay Diquinia antes ni siya ang nadakpan. Nagapanawagan ng mga fraternal brothers sa idalom sang Alpha Kappa Rho, hinubaan chapter sang hustisya sa kamatayon sang ilaupod nga si Ulysses Mahinay alias Bro Isik. Suno kay Mulave Candolisas, advisor sa nga Akro, hinubaan 14 na kaadlaw humaling sang gintiro patay si Mahinay sa Purok 2 Lawis, Barangay Kulipapa. Wala sa gyapon na tungod sang kapulisan ng suspect kag wala man napasaka ang kaso. Nagpanawagan man si Candolisas sa posible nakakita sa pagpatay nga magtindog bilang testigo. Nagapati ini sa posibilidad nga may lamod politika ang motibo sa pagpatay bangod nagaserbe si Mahinay bilang political organizer ni Mayor Ernesto Estrao. Handom lang gid namon sir nga matagaan sang hustisya ang iya kamatayon no. Kabaitan ni nga ang mga witness hindi magkahadlok para nga masulbar na ang ini nga kaso kag madakpan kung sinugid man ang mastermind sini nga kitabo. Si Brad Isek isa man ini ka active kag maisog nga organizer sang partido Asilso. Ang kabahin sa pagpahayag ni Mulave Candolisas. Aksyon! Balitang Bayan! Alert Level 4 ipatuman sa 4 ka probinsya sa Pilipinas. Samtang manunudlo kag non-teaching personnel makabaton sang PBB bonus para sa fiscal year 2020. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento. Ay, nano to? Ati Hakim Eriman, may aga sa imo dira. Sila niya ex balik ka sa akon, di na isa kabalumang tigang. Kita ko sa post niya. Yan ay na, si Atiya man. Niya ex balik kaya sa akon kay siya yan di na kabalumang tigang. Siya kabalumang tigang. So si Atiya, ya kabalumang tigang. Kaya magluto suman. Laingin man siya. Laingin man si Atiya. Sino ex mo Atiya? Kay panawagan, tali subang mabalik siya si mo. Sige na. I-message ko di ko sino ngalan sang ex mo para mabakulan ka mo duwa. Charot. Ang ani kay Atiya, gro sa ilo toto sa kandun niya. Nga ma, sa kandun ni Sa kandun niya taga Torse. Kay Doga, sila doon dali. Suset Lumeda, good morning sa imo classmate. Kay Ma'am Vanessa Mayo, may aga mandira sa imo sa Minnesota, no? Kay Dr. Matt Mayo. Ruby Fukihara. Kay Miss Jinky Dialagdon, dira sa Phoenix, Arizona. Robert Roma, Mary Grace Mendoza Niniel. Sa family niya kuno sa Tonggo, Kamadyangan, Himaylan. Sa family Niniel. Sige, mag-greet ko sa imo Aksyon advance happy birthday. Ti anong handa ta? Ay. Sino na? Si Ma'am Van. Ti anong handa ta? Depende na kay Aksyon Dorel. Depende na sa akon, Ma'am Van, kung sino ma-message. Kaya ako yung spokesperson niya. Hindi sakit niya sa ako niya, ano yan. Depende lang sa imo. Ako na no imo yanda. Ay, abi ko, may kumpindi sa mga spokesperson mo lang imo. sorry. Mga spokesperson, yung weathers man. Lumalan ka ba? Di kaya possible may mag-greet si mo, bilang spokesperson. Ako ma-reply sila. Ako ma-reply. Ako gidyo ma-reply. Ako mo uyat boss mo cellphone, para may padala, ako bala. Thank you, Kid Ma'am Van, sa 100 stars. Sa Yes, padala. salamat. Dugo-dugo, makuha naman na siya. Manugan ni star party. Gani man. Ara naman sa ni. DGIF, thanks God it's Friday, no? Muna? Sa kay Jinky Dialagdon, thanks no? God it's Friday. Mr. B-Boy Villasor, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo, kuno good morning man. Kaya Melili Oligo, Noel Amar, Lily King, Michael Jun Season, Alex Montesa, Alma Oligon, Raymar Suato Imperial, kay Sirela Summer Aguilion. Yes, good morning. Melili Oligo. Kay Toto Tan. Si Tantan, si Hadonyo. Sino ga-greet? Angin wala naman sa Facebook eh. Si Jonathan na naman. Na-block naman itong iyabag. Ublang na Facebook. Tigani, tututan naman siya. Kaya message ko siya kagapon. Message ko siya. Hindi niya masend ang chat ko yaw. Ay kalay. Na-block naman sa galit sa Facebook. Good morning ko no kay Kumarin niya Vanessa, kay Kumarin Jinky. Sige, kita mo da? Dali lang. Kumari Toto Tano. Ari na. Siya ni gali. Si Toto Tano. No, sino pa ba? Si Raymar Swatu Imperial. Uy, amo ning friend ni Miss Jinky. Good morning mandra sa imo. Kay Sir Mililioligo, gintamyo niya. Si Ma'am Van, Doc Matt Mayo, Miss Jinky, Noel Amar, Alex Monteza. Ray Baryoga, good morning. Good morning man, sila ni Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe, Kirina Villaflor, Aldrich John Apil, Cherilyn, Jen Dialagdon, Grazil May Villar, Jane Nagor, Florence Mallorca Refuela, Rose Villaluna, Tahli Casania, Annabel Refuela, kag sa tanan niya family ni Miss Jinky dira sa Barangay Pandanon, DSB. Good morning. Kuan lang ng speedy recovery lang kay Papa Joe niya. Okay. So, sige
Kay Miss Homa Lumena, good morning. Si Toto Than, 14 hours na lang ko no. Agkalay, 39 ka na ko no. Sana 39. Advance happy birthday. Una sa balita. 14 hours ka, 14 hours ha? But siya, ano na pang isip yung 14 hours? Yung rasyon niya, ma'am. Sige, agad friend. Di pa kawya nga to niya, no? Feeling ko, goro, dapat dra ka ma-start isip 14 hours, mag-alas 10 karon. To? Muna. Ay, hindi ko mata. Si Pabe. Kaya, Noel Ardenio Vargas. Good morning, man. Watching dra sa may... Uy, Siargao Island. Kamusta ka mo dra sa may Siargao? Gusto ko sa Siargao. Shout out lang ko no sa Hacienda Elena, La Carlota City. Kamusta ang Siargao, Subong? Kay do dako itong damage action boy. Yes, correct. Tungod sa Bagyo Odette. Sige lang makakabangon din tayo muli. Torko Jongko, sir, good morning sa imo. Kaya, why kita da? Birthday was ni, action boy, panukot na. Hatagin. Kaya, Miss Ruby Fukihara sa may Japan, good morning. Teresa Linahakayo, good morning man. Aldrin Jamante, good morning. Kaga, thank you, Miss Jinky, sa 200 stars. I-greet na lang ko rin si Emma Abaluna Ababaw. Salamat, Miss Jinky. Kaya Veronica Balyados Echauz, good morning man. Kaya Ma'am Vanessa Mayo, si, Action Boy, piga. Uy, yala. Dumaka, ko gamantika, buwas nga, wow. Nga lumpia. Erlinda Hero Himalay, standby na. Sige, standby sa mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 28 sa mga balita nasyonal. Ginpasaka sa Alert Level 4 status ang 4 ka probinsya sa Pilipinas. Ginanunsyo ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, ginaprobahan sa National IATF ang Alert Level 4 sa Kalinga, Ifugao, kag Mountain Province sa Cordillera Administrative Region, kag probinsya sa Northern Samar. Ginpaitalom naman sa Alert Level 3 ang Apayao, Puerto Princesa City, kag Masbate sa Luzon. Sa Visayas, Alert Level 3 ang Siquijor. Sa Mindanao, ginpaitalom sa Alert Level 3 ang Zamboanga del Norte kag Zamboanga Sibugay sa Region 9, Lanao del Norte sa Region 10, Davao de Oro kag Davao Oriental sa Region 11, North Cotabato, Sarangani kag Sultan Kudarat sa Region 12, Surigao del Norte sa Caraga kag Maguindanao kag Basilan sa BARMM. Ang pagpatuman sa niya mag-umpisa Enero 21 tubtob Enero 31.
Ginanunsyo sa Department of Education nga makabaton ang mga manunudlo kag non-teaching personnel sang performance-based bonus sa PBB para sa fiscal year 2020. Ini kasunod sa assessment sa Interagency Task Force on the Harmonization of National Government Performance Monitoring, Information and Reporting Systems nga eligible sa incentive ang DepEd. Gintugyan sa Department of Budget and Management ang pag-release ang bonus. Sunod sa DepEd, una nga makabaton sang bonus sa mga school-based personnel. Ginpatag DepEd Undersecretary Annalyn Sevilla, ang bonus nga mabaton ang depende sa performance ng kada empleyado kag unit nga ila ginalakipan. Ang empleyado nga makabaton sang rating nga best performance ang may PBB nga 65% sa ila sweldo, 57.5% kung better performance kag 50% naman para sa good performance. Nag-issue naman ang Korte Suprema sang temporary restraining order batok sa resolusyon sang COMELEC nga nagadeklarar kay senatorial aspirant Norman Marquez nga nuisance candidate. Ginkumpirma sang Supreme Court ginaghatag sila sang TRO nga ginpangabay ni Marquez para hindi mapatuman sang COMELEC ang ila desisyon. Nagpangabay ang SC o kon Supreme Court sa COMELEC nga magkomento sa petisyon ni Marquez sa sulod sang napulo kadlaw. Matapos ang pagpabor sang SC kay Marquez, ginanunsyo sang COMELEC ang magpaiway sang pag-imprinta sa mga balota bangod sa technical factors nga na-eksperyensyahan sang printing committee. Naglambot na sa 844 gikan sa 765 ka mga lugar sa Pilipinas ang ginpaidalom sa granular lockdown. Sa datos sa Philippine National Police, 233 diri ang gikan sa National Capital Region, 210 ang sa Cordillera, 203 sa Cagayan, 165 sa Ilocos, 18 sa Mimaropa, kag 15 naman sa Western Visayas. Naglambot naman sa 2,083 ang apektado sa nasambit nga lockdown. Agod mapasiguro nga nagasunod ang tanan sa health standards, nag-deploy ang PNP sa 297 ka PNP personnel kag 550 ka force multipliers sa mga lugar nga napaidalom sa lockdown. Nagsaka Pilipinas sa mobile kag broadband global performance ranking sa naligid ni Disyembre sa pinakauling UCLA Speed Test Global Index halin sa 46.44 Mbps sa naligid ni Nobyembre. Nagdasig ni sa 50.26 Mbps ang fixed broadband sa pungsod sa Disyembre 2021. Na-record naman ang download speed sa 19.20 Mbps halin sa 18.68 Mbps. Bangon sinin sa kasi 63 ang Pilipinas sa fixed broadband speed sa 178 ka mga pungsod kag ika-80 naman sa mobile speed sa 138 ka mga pungsod. Kag sa katapusan nga balita national, ginulan sa bulig si Leonardo Flores sa Conlolo Narding, 80 anyos, ang ginakusar nga nagkuha sang 10 ka kilos ang paho sa ito padbalay sa banwa sang Asingan, Pangasinan. Huwebes ang aga Enero 20 nagpadulong si Attorney Judith Morden, konsehal sa banwa sang Villasis para i-turn over ang 6,000 pesos kay Flores para sa iyang piyansa. Pero kay Major Napoleon Election, Chief of Police ang Asingan, may kwarta na nga ginhatag para sa piyansa ni Flores. Rason nga ang kwarta nga ginhatag ni Morden ang para na sa iba niya kinanglanon sa gindakop. Una na ang ginpahayag ni Lieutenant Colonel Ferdinand Diasis, Pangasinan Police Information Officer, nga nagdonar man sa kwarta mga personnel sa Asingan Police para sa piyansa ni Flores. Aksyon Balita Morning Edition. Happy birthday lang kay Marlene Diligorio Rifuela karon nga adlaw, Ma'am Miss Jinke de Lagdon. Again, thank you kay Ma'am Vanessa Mayo. Numdamo na sa star sa dingin to the election door. So, hindi ko na makakwan. Star for all Hindi season. ko na ma-monitor mayo. Do kapilan ni ka 100 stars. Salamat, Gid. No? Standby na mag-aksyon sa action report. Second portion of action Fred Salanga. Balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, issue,